Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon niya nga adlaw, kadasig lang katsimpo naton, yari na kita sa Biyernes nga pagpangalagad, Marso 11, tuig 2022. Aksyon Hotline. Nami subong nga aton sininga tiempo, bangod si haring adlaw, aga pa nagpakita. Diri sa aton sa Metro Bacolod, katawhay maaliwalas ang panahon. Abay pa sa bilog nga Negros Occidental sa probinsya iniman ang sitwasyon ta sang panahon sa bilog nga adlaw. Daw ginsugalaw si VP Robredo sang maaliwalas nga tiempo no. Ay nagligad nga mainadlaw daw sige ang tinupa sang ulan aga pa nagatalithi na. Do gadungdung tong tiyempo nagligad nga adlaw ya. Liwat naman kita nga magapangalagad sa inyo tubtob sa taknag nga alas 9:30 karon iya nga Biyernes nga presentation. Mga kaaksyon ta nga nagamonitor na via Facebook kag subong man YouTube sa online presentation. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag kag pagsuporta sa tanan nga programa sa Aksyon Radio Bacolod. Amo man sa mga on-air listeners naton diri sa bahin sang Negros Occidental, siyudad sang Bacolod, bisan pa dira sa isla sang Guimaras, sa probinsya sang Iloilo kag siyudad sang Iloilo, no dira sa Panay area. Good morning and welcome to the show. Aksyon Hotline. Aksyon ay tayhupon checking in diri sa Aksyon Hotline na program. Nadong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Hoy, untat biyahe ho. While nga nagaranda di sa mga sorties or political rally, ang mga kandidato sa nasyonal nga posisyon, hindi ka mo magkalipat, ginaremind ta ka mo 59 kadlaw na lang kag ato na ipatigayunon ang eleksyon diri sa pungsod Pilipinas. Amoy ning adlaw or panahon nga aton i-exercise ang ginaangkon sang tagsa ka individual nga right of suffrage. Amo na ining adlaw Mayo 9, tuig 2022, magahimo sang pagpamatbat ang publiko, ang pumuluyo, sino ba ang ila ibutang sa pwesto nga magapamuno sa pungsod Pilipinas. Of course, dalas-das na dira ang mga opisyales pagkadto sa magkonsihal sa mga LGUs or sa mga banwa kag syudad. Ang untat biyaheng ginmono ko ini patigayunon sa Marso 21 kag 22. Ti medyo may tiempo pa man at least magkapreparar kag mapahibalo ang tanan nga mga stakeholders nga maapektuhan sang untat biyahe. Hindi lamang ang untat biyahe diri sa Bacolod kundi nagalakip sa ibang mga miyembro sang transport organization, transport group nga magapartisipar sa untat biyahe. Ano pa? Oy, pila ka makilala na nga mga opisyal sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Tagpalayag na sang ila opisyal nga panindugan angot sa pagasuportahan sa palabuton nga eleksyon. Gov Lacson dito sa San Carlos City nakigbahin no, sa political rally ni Vice President Leni Robredo. Why dari sa Metro Bacolod nagpalayag naman sang suporta sa kay VP Robredo nga magapapili bilang Pangulo sa Pungsod Pilipinas
no less than Vice Mayor Elcida Familiaran. Ano pagid manti balita manikag information, ginapabalo ko lang ang publiko nga karon expectedly no kung mag-umpisa na diri ang Grand Rally sa Bacolod ni VP Robredo, take note sa tanan nga mga motorista nga mahimo magalabay sa palibot sang Paglaom Stadium, no? Dira hiwato ng Grand Rally, expect kamo nga maginutok dira kag may mga kalye nga ginsira. O kinanglan karon medyo likawan ta ng lugar da kung labay ka man lang diri sa Bacolod, mapadulong ka sa SOR, halin ka sa SOR, padulong ka dito sa norte, malabay dira malapit sa Paglaom Stadium, much better nga maglabay na lang kamo or mag-agi sa mga lugar nga hindi magutok ka. Ano pagid ang mga signifikante kang mga balita nga aton natutukan karon nga aga diri sa aton sini nga pagpangalagad? Ariho, kundi nagdigan nga adlaw, nagpalayag na ang Labor Secretary diri sa Pungsod, Pilipinas kang naghatag sang green light sa RTWPB, Regional Tripartite Wages and Productivity Board, nga maghimo na sang paggasapol, pagdihon sa mga mekanismo, kag pagtalakay, pag-review sang posible ipatuman nga increase sa sweldo sang mga empleyado sa pribado nga sektor. Aber-aberi maluon ta kay kahapon ang RTWPB diri sa Region 6 nagpatigayon na sang ila sini nga meeting. Ano bala ang nangin resulta? Ang aton pagpangalagad karon iyang Biyernes, builog nga ginadulong sa inyo sa kalungan sang Dr. Alfred's Pure Going double for radio. Let's go to work now diri sa aton sini nga pagpangalagad. Now, balikan ko lang karon diri sa lokal ang pila ka mga update no party politika sa ongoing National Vaccination Day for the second day kay ini part 4 sang National Vaccination program or activity nga patuman kag bando sang national government. Importante man nga maka-update kita karon dugay-dugay. Pero diri ko anay unahon ko ni kay kabalo ko subong nga tiempo bangod sa wala untat nga mga isyu sang kamudlayan kag kapigaduhon kag wala untat nga pagtaas sa presyo sa petroleum products nga ang domino effect pagtaas sa presyo sa mga balaklon. Ti ang mga pigado kag ordinaryo nga mga empleyado sa pribado nga sektor amo masami ang nagakaapektuhan. Ti wala kami mo ni taas presyo sa kuryente o balayran. Ang balayran sa tubig nagtaas. Ang mga balaklon nagtaas. Ti ko nang sweldo sa tao yan di magtaas sa pribado nga sektor kundi los-los ang guwa niya.
Kahapon nga daw nagpatigayon na sa meeting ang RTWPB. Ano bala ang naging resulta? Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning, dahil sa aton nga pagpangalagad is the labor representative sa RTWPB Region 6. We have Sir Winnie Sanso. Sir Win, good morning. Yes, Art. Good morning, no? Pinagid sa aton mga workers na nagapamati sa imong programa. Sir, anong resulta? What was the result sa inyong meeting kahapon? May mga dynamics, may mga review ng ginhimo. Nano ang nalabutan? Well, ang amon meeting kahapon via Zoom, no? Medyo ang resulta positibo, no? Kay natabuan man, according to Regional Director sang Dole, among chairperson sang RTWPB, na may verbal ng marching order, no? Si Secretary Bilyo nga dapat i-review ang wage, minimum wage status sa mga region, no? Kada sa tong March 7, nagtulat na akong daan sa kay Attorney Rodriguez, kay Director Rodriguez, nga sa din payag na kung pagis sa workers sa manifesto ang existence ng tawag na supervening conditions, no? Because of the extraordinary increases in the prices of petroleum products and consequently ang increases man sa basic goods and services. That therefore, kinanglan ang mamumugon ang wage increase in order for them to cope up, no, with the rising cost of living. Otherwise, ang ilang purchasing power, which has been reduced to 76 centavos per 1 peso, basi kung mag-collapse ang ilang purchasing power, kundi na sang kwan, wala na sang, hindi could no longer provide, no, for the basic needs of their family, no. So ang amon ginpareserve dito nga bali ang i-restore ang purchasing power sa workers na nadula, no? Okay. Na nadalabot sa about something like 94 pesos and 80 centavos per day o kung i-round off ni mo art mga 95. Okay. So muna siya ang aton i-plastar sa meeting namon sa March 21 kay Iloilo, no? Face to face. Agad ma-address din ang problema subong. So in other words, ang ginademand subong sa labor sector nga dapat may increase at the tune of 90 or 95 pesos per day. Yes, amo na siya, 95 to 100. 95 to 100 pesos per day nga increases will do. Yes, Art, no? That is merely for the restoration of the workers' purchasing power. That was lost, no? Tugod pa sa itong October ng 2021 na nagkaka na ang mga balaklon sa produktong petrolyo. So, Okay. at this point in time, I think it is already imperative, no? Kay bilog na ng Pilipinas, kag ang tanan nga mga mga hubon mga budlay nagahulag na. Kasi anyway, Art, why naman kinanglan kisyon, no? Kay duway na katuig nga wala sang wage increase and then may existence ang ginatawag na supervening conditions. But anyway, tungod sining supervening conditions, magasugod na ang ginatawag naton evaluation, no? Okay. Ang economic profile sa Region 6 and then that will be followed, I think, by public consultation and public hearing. And then kung disidihan sa wage board kung pilagid ba lang ipasaka sa sweldo sang mamumugon. Pero ida ang demand ninyo o kung ang plano nga gaduso nga increase sa sweldo nga 95 to 100 pesos, would it be possible nga maging acceptable sa hanay, sa mga negosyante or sa management side because basi maging rason Manila ang pandemic nga epekto, Sir Frank? Sir Winnie? Kaya mo gid man amo na usually ang ila panindugan pero so far ang Economic Confederation of the Philippines ang ilayang hambal niya titanawon tayo, no? Wala man sila nag-register sang vehement opposition. Okay. Balaan Manila ang sitwasyon. Subong siguro ayuanay lang, kung pila lang matang emergency relief at this point and time, no? Kaya kuha na niya mo natawag naton urgent, no? Ini nga problema. Kasi ang ibang pagid nga mga mga management group siguro mag-come out man sang ilang posisyon, but not like before nga masyado ka bakod sang ilang opposition
Mm. So, siguro may ara kita ginatawag nga dialogue. Kaya manti ko sa akon lang yard, dapat may ginatawag kita nga burden sharing scheme. Okay. Kung may burden ng management, may burden, mas labi na ang burden sang mamumugon. Mhm. So, dapat kung kuha natin ini, kagistoryahan Okay. para nga makuha natin ang problema. Sang sa magsalit kita yung kuntuhanay nga huwag mangyapon sang pulos ang abtan niya na sa punta, no? Aha. Pero kung inaligid man may ayuan ay mga more or less pila ang pwedeng makapasugot ang labor sector nga halimbawa no mag-appeal sa inyo ang management side nga mo ni masarangan namon mga pila na sa Sir Winnie. Kasi siguro sa subo nga panahon we can meet them halfway, no? Okay. Halfway siguro amo lagi na siya ang pinaka limit ni muda mga 50 pesos in order to have an emergency relief allowance per day. Okay. 50 pesos per day in order to mitigate, no? Aha. Hindi nagidya maagwanta nga tiyo sa datong semana masaka naman kuno ang kuan ang petroleum product. Ang mga ang transport sector nagademand mas ang parent crest. Mhm. Kasi tubig, tuga, tanan-tanan kasaka except sa sweldo sa mamumugon. Okay. So dapat sakaan siya. Aha. So ang ekspektaron naton on March 21 sa inyo face-to-face nga meeting dira ilay down na ninyo ang cards ninyo o kung ilay down na sa labor sector kung pilang demand niyo sa increase. Yes, no? Masugod na siya. Kasi schedule na siguro art ang ginatawag natin na public consultation Okay. sa public hearing. Kaya anyway, ang kinanglan mo man lang, duwa ka public hearing mo, isa sa Iloilo, kag isa man sa Negros, and then after that, ma-deliberation ang regional wage board. No? Dinong guess that it will take, I think it's about 45 days, no? Pero kung kinanglan nga paliputon siya, kay man urgent ini, mahingyo kita Okay. na dapat kung pwede lang makuan bala ma-expedite, no? Para maano dayon ma-address yung urgent need ng mga mamumugon sa Western Visayas. So kung masunod properly ang kinanglanon nga timetable more or less by June basi kung makapagwa na sang wage order number. Hopefully, no? Hopefully kagati ayo naton earth naton sa regional wage board na hindi na nato ng padugayan di man ti ano mo na ang kumpay ko patay ng kabayo. Correct. No? So kinanglan as early as possible ma-address ini nga gumuntang art. Aha. Pero since ginataga na green light sang Dolly, at least do may maayo ining may positibo ining nga gina-expect naton nga mayara gyud sang increase. Yes, no kay matis ang una pagsugod pa lang pamalabag dayon ang management mo. Tapos ang gobyerno man sa una masiling dayon nga it's not a time for a wage increase because of high inflation, so on and so forth. Okay. Subong niya, why man sila sa nirason kay may ginatawag kita nga supervening condition that would justify the implementation of wage increase all over the regions in the Philippines. Aha. Way labot ganan sang increases ti sa March 21 to 22 ho may ara pa untat biyahe ang tao ang iban nga mga empleados ni nga when you talk about private sector nga mga trabante ti way man ay sakyan. Kaya mo nga ni Art nga magsiling sila nga kung magsaka ang sweldo, mang-lay off, mang-retrench, dugay naman na nila nga rason, no? Pero kaya ang tutuod lang, kung i-suspend ang ang excise tax sa petroleum product, makabulig-bulig ini, no? Kaya kung may saka ang mamumugon sa sweldo, that would be given, makuha man na, matupa niya sa consumer spending. Kung may consumer spending, kung bakal mo pagkaon, bakal mo kwadanuda, may taxes man na gyapon, magabalik man na sa gobyerno, no? So, dapat intindihan man sa gobyerno ang ginatawag naton nga mapiyot na kaintangan sa mga mamumugon. Subong sir ang aktual no sa survey kag monitoring ninyo nanong aktual nga sitwasyon sa mga ordinaryo nga mga mamumugon nga nasugilanon mo na. Alas 8:27 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang ginaistoryanta karon nga aga parte ini sa ginaproponer nga pagtaas sa sweldo sa mga ordinaryo nga mga mamumugon sa pribado nga sektor. So ang meeting nila is scheduled on March 21. Sir Winnie, utod ang aton linya. Yes, so
Okay. Ano to ha? Sining ko te, subong kung basihan ang aktual nga sitwasyon sa mga pumuluyo sa mga kapin pagid sa mga empleyado sa pribado nga sektor sa imo pagsugilanon sa mga sa siningahanay ano ang sitwasyon nila may ginawa pa man nabilin? Dinara din hawa ko din siguro sabot mo kay mante. Kung magtuling kita nga ang 1 peso is 76 centavos, ang imo sweldo nga 395 per day, amo nang imo nominal wage, but your real wage, which is the amount that can buy goods and services, is only worth 300 pesos and 20 centavos. Mo Okay. ang balgog labi na kada adlaw kadulaan ng workers ang 94.80 or something like 95 centavos, 95 pesos. Sa sunod sa isa kabulan, that is 2,424. Tikat ako, sina nga bagay, may bayad mo pa sa siniko, ibayad mo pa sa patiwa, so on and so forth. In other words, the workers are now struggling to keep their head above water. Tungkol sinig crisis, economic crisis, hindi natubang natin siguro. Sige. So, keep us posted, Sir Winnie, kung ano ginman na mabot sina. Monitor na mo nini this coming March 21 ang results ng inyo meeting. Salamat, Gid. Good Yes, morning. sir. Thank you. Good morning. Action Hotline. Arso 21 masunod kag ang face-to-face nga schedule na gintanan sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Nga dinatala kayo ni presentar na i-lay down man sang labor representative sang labor sector kung pila no ang ila sini demanda. Siling ni Sir Winnie Sanso. Kung basihan ang aktual na sitwasyon subong, actually siling yang kinanglanon gid nga mahatag nga ma-provide sa mga ordinaryong nga mga mamumugon 95 to 100 pesos nga increase per day, no? Amo na. Pero ti siling nga kundi nga masarangan, way pagidman sa vehement nga pamalabag gikan sa sektor sang management. Siling nga kung may aragin man sila yun, ti siguro kayo anay siniba si halfway, dira sila magsugtanay, meaning kumadayon kung magpasugot ang management side, possibility 50 pesos per day nga increase. Pero I doubt nga basi mapasugot nila sa 50 pesos per day nga increase ang hanay sa management. Action Hotline. Ibaloon ta na, no? Pagi naman kay Sir Frank Carbon, kay ti sigurado nang kabati man sila sini, especially right after nga nagpagwa sang statement ang Dolly, nga tiglikom nga si Secretary Belio angot sa luyag sini nga pagtalakay na sa RTWPB sa sweldo. Pamangkot na ton sa publiko. Kung kamo abi ang personal opinion yung mga pilaayhan, no? Ang dapat nga increase sa sweldo sa mga mamumugon sa pribado nga sektor, aber-aber, kung kamo pamangkoton da kapin pagid sa mga trabahante, pilang gusto nyo nga dapat matabo kay patuman nga increase sa sweldo nyo, i-chat na abi o padala sa mensahe dira sa Facebook o kung sa YouTube kag diriman sa atong text hotline 0963-757-0874. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang Areglado magka-aksyon balikanta na yung patrolo kay may isa ka nagluntad nga shooting incident diri syudad sang Bacolod. Ibaloon nato ng initial information. Let's have Action Eden Aboso sa patrol. Action Eden. Action na art din kumpirmar sa ato ni Police Station 7 Commander Captain Elmer Bonilla nga mayara sang shooting incident naman sa bahin sang barangay Mansilingan. Wala pa mahibaloan kung kamusta ang medical status kag kung ano ang biktima babae wala kung lalaki. Kay proceeding pa lang man sa area ang aton man sining kapulisan. Subong man ang patrol asunard, ma-indicate lang kami karon kung nakabot na kami sa area. Para sa flash report, shooting incident dito sa syudad sa Bacolod, Action Eden Aboso mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Kabugusan na detalye sinasin ng shooting incident sa barangay Mansilingan, Bantayan.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka.
Account ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ni. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay everyone, ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Balikan talang ang patrol parte sa sining. Actually, may mga correction naman nga ginrelay pero may
ginpagawa naman nga ginarelay subong sa communications ang police ning parte sa shooting ibaluon tani karon dugay-dugayo kung ano gid exactly natabo dira kay gadulubli ang information nga ginapasulod nga kuno shooting dason vehicular accident balik sa shooting. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ang nga tang pagbalik sa patrol angot sa sining nagluntad no dira sa area sang Barangay Mansilingan on the way dira sumong ang patrol agod nga mag-cater sa sining nagluntad nga insidente no. Kung ano gid man ini dugay-dugay ti check karon ta kag dinhi nga location ina karon sa report na sang patrol nato no. Action Hotline. With Action Eden Abuso on board. No? Upod si Action na ni Kirao. Action Hotline. Now, antes ang report sa patrol, kay balikan ko lang siya in a short while, i-check ko dugay si Sir Diego Malakad. No? Kay gusto ko rin may balawaan kung ano ang nangin final gid nga meeting nila kahapon. Kay ang city, siling din ni Councilor Dindo Ramos, kundi nag-meeting si Councilor Dindo the last day. Now, siling din ni Councilor Dindo Ramos, nga ting meeting kung nagligad, to daw nagambal ang Fibakda, kag ang Stone, nga ma-participate sila sa ginpatigayong transportation forum, atong sa kay Sir Jegong giniwat, pero do ay pamanggid green light, nga ma-intra sila. No, pero actually kapon niya siling ni Mambeth daw tingob ang ila desisyon no parte sini nga maupod gid sa untat biyahe ti although lawig-lawig pa man may 10 days pa actually no nga allowance ini ti pero baluon tabi ko na no gid ang ila sini mangin desisyon this coming March 21 and 22 duwa ini kadlaw blamo. Di ang pag-intindi ko, hindi lang bakulod ni may mga double time nga mag-participar ho. Online sa hotline. Online sa hotline. We have Sir Diego Malakad sang Ondok, Secretary General sang grupo. Sir Diego, good morning. Good morning. Good morning sa atong mga listener. Nagigit ka nag-automatic sa mga driver. Salamat gid. Sir, what was the result exactly sa inyong meeting kahapon? Kasugtan ninyo, tatlo ini, upod sa Stone kag Fibakda, maupod sila sa inyo pag-untat biyahe? Actually, sa transport industry, way naman niya sang nagdebate, no? Kaya united na kami ng tatlo ni Ma'am Pet sang Fibakda kag sang Stone. Nga ang ginapropose ni namon, di makataw, kasi sila tayo ang BPO, nagayo man ang ato nga business community, upod na ang ibang stakeholder. Mo na lang so March 21 hasta March 22 na kasinat. March 21 and 22. So, ina siya, hindi lang bakolod, mga double time member mo out of town, may intraman de? Well, tanan, no? Kaya aran sila kagapon na nag-represent ang North kaya ang South. Kaya hindi man lang bakolod aksyonar ng konsumo krudo, kundi Correct. Pilipinas, no? Hindi lang siya aksyonar transport, ha? Inapangunahan siya sa consumer SWAT sa Negros paabot sa national government na sinire lang yung transport industry sa Bacolod. Okay. So meaning whole province ini sir magluwas sa bus mapartisipar de? Well, lambuton pa natin ang isa ka big bus company kay hindi ba na sila guro ipokrito magambal nga wala sila na gapamerde no sa bilisang krudo. Gambal gani mga association sa mga kontraktor apektadong ilang mga project like Karsada, mga Taytay. Kaya kung nagdaw ka meeting sa gobyerno sa 2021, 2022 i-implementar mo, at time 48 ang krudo, so i-implement subong ang almost 44 nga saka, i-plus mo na sa original nga price, tigara sa 80 ang krudo. So nagakonsumo na ang mga piton, grader, bako. Sila sa po nagambal, hindi lang na yung piton sa bako ang may konsumo ang ginakargaan pa ng mga three-head. Buti lingon, hindi issue sa driver lang, kundi konsumidor, including ng mga katapos ang mass media. Okay. So, duwa lakadlaw sa pizza 21 o 22,
Bali si Councilor Dindo Ramos no ang sa syudad ti depende niya sila kung anong ideya nila na kag contingency plan ng mo nila ya. Well, as councilor dapat mamati ka sa Pumuluyo, hindi kaya mag-represent in behalf ng transport. Hindi ka man driver, hindi man siya ga-represent ng pibakda kag sang tol. Kami ang istoryan ay kada adlaw, so gambal siya sa newspaper kag sa mga radio station nga ang untat biyahe yan na ni Gigo malakad. So, hindi ka tani magambal, hindi imbis na updan mong isyu sa Pumuluyo nga ang niya empleyado daw, hindi na konsumidor raw, ang niya pamilya. Siya hindi siya konsumidor. That's why gayo, gani kami siya kagapon nga matin sa Unity Forum para may pamangkot kita in particular sa local government unit kung anong ila makontribute sa siningon tatya. Okay. So why siya naka-attend di kapon to? Why siya naggadto? Wala, no, hindi rin invite sila. Ara gani mga dalagko nga mga BPOs, ara gani ang MBCCI, kag iban pa nga mga dalagko nga mga institusyon kay yung project pa rin sa media para mangin legit siya. Hindi nga ginapusaran kabala nga daw ay siyang pagtabig nila kay Gigo Malakad, daw terorista ginagatungan ang Pumuluyo, ginagatungan ang ibang nga transport group. Ang realidad subong sino ba wala kabatyan? Gabat siya gani kontraktor, gabat siya gani ang Chinese community, kita pati ang among guro challenge na kay Councilor Dindo Ramos. Nga mangin siya no, mangin muklat siya sa kamaturan nga siya nag-represent in behalf sa transport industry, hindi niya na kami pag-ikritisay. Aha. So sir, ang gusto ko ginibaluon man sa imo no kay kumo nga ang gobyerno nasyonal supposedly may ara sa mga subsidies, mga financial assistance sa driver. Ano man lately ang LTFRB naga-communicate man ni sa transport group ni sa ato nagapahibalo nga oy taga-transport, taga-undok, taga-Stone, taga-Pibakda may ara kamo financial assistance nga atag kami da ang gobyerno sa inyo ho? Actually, na bala tagpog niya sa bilog nga Negros, no? Nga si Director Osmeña, politiko niya sang Cebu, na ginapuan as Director sa LTFRB. So, kung kulor ang pag-aambalan ito, kung ginitra niya politika ng Negros Occidental, Dilawan, hindi kami magpating, hindi kami kabahin sa Western Visayas, hindi kami kabahin sa Pilipinas. Remember nga, ang anong kaprobinsya sa Western Visayas, ang amon population very makakompete sa 5 ka-probinsya sa Tanay. Nagkabayad kita taxes. Kita nag-contribute, kita ginapakahon sa sila, ginarkila sa communication. Ito hindi siya magpatulog-tulog, hindi siya magpabungol-bungol, magpawala. Nga wala sa obligasyon direct negosyo. Aha. Sorry, para siya. Aha. So, diri sa Bacolod City, after sa meeting, expectedly, balikan ko lang ni March 21 and 22, wala giniya sang ekspektaron kita nga jeep nga magabiyahe sa Bacolod. Ay, Sir Diego, na nagka-cutting off ang signal mo? Hello, sir? Okay. Ay do nagka-cutting off ang signal mo. Balikan ka namon, liwat sir, balikan ka namon. Now, March 21 and 22, tandaan nyo gina, untat biyahe, it was already decided sa tatlo kadalag ko nga ma-transport organization. In fact, may plano sila nga magsugilanon pagit sa bus company nga magpartisipar o mag-upod dire now sa sining transport untat biyahe on March 21 and 22. Tiyan mo naging kasugtan, naging konsulta Manila, mga BPOs, ang MBCCI, nag-attend man dito. Tiyan mo na, nga hulat to na, pitsa 21 ka 22. Siling ko, sir, I was saying, kayo na nga siling ko, 21 and 22, expectedly, why giniyas ang jeep kita makita ang magabiyahe sa Bacolod? Yes, amo na, gina-challenge nato ng aton ng mga driver kag mga Pumuluyo nga wala kita movement sa sulod sang duha ka daw. Mag-start kita by 3 o'clock sang kaagahon sa 21 and ma-end kita 2 o'clock sang 22. Ma-merge kita sa public plaza kag maiwat sang economical prayer upod ng mga nagkalain-lain ng mga kasimbahanan para magpangamuyo, no? Kaya mo nang panawagan nga gapon sang tatlo kasimbahan na basit mabatian sa national government kag i-defer ang implementation sa isa-isa
Aha. i-suspend ang 12% na value-added tax. Upod na ang panawagan namon sa immediate nga release ng 6,005 na ayuda para sa driver sa 7,200 para sa mga operator. So halin ano oras ka ni 21? Alas 3 ang kaagaw, 24/7 na. Pagka 22, mauntat kita mga 2 PM. ma-merge kita sa public plaza. I see. Sige. So with that, Sir Diego, salamat gid sa tiempo nga ginatag mo karon nga aga. Thank you, Dr. Mabuhay ka mo kung may agas na nga salamat. Action Hotline. Dayo si Ma'am Beth ma-comment siya kuno Action Doors kay way pa man ang patrol no. Ingagawon ko lang si Ma'am Beth Catalbas basi matawagan mo siya kay naga-monitor siya karon nga aga may ara man siya i-comment parte sining untat biyahe i-check ta lang no kung ano man ang mag-contribute ni Ma'am Beth. Standby action Eden kay ni-indicate lang kung ara na mo sa area da para mabalaan taning sa Mansilingan lang gin-flash ang patrol. Action Hotline. Grabing traffic no karon pagisagab iniabot pagid kun ano ning sitwasyon karon kung mag-umpisa ng rally pero kung mag-tipo na sila guro na sa paglaom hindi na gid man na masyado kay magpalarking masalakyan na dabla. Action Hotline. Ma'am Beth, may ngaga si mo ma'am. Good morning, Sir Art. Bawo salamat kay ka monitor ka dati may amot ka to ma-intra man ka mo gali sa palabuton nga 21 ka 22. Oo, kay gusto ko lang wala i-comment anay kay Sir Diego. Naman sa gupod sa Kwan kagapon, kay din challenge ko man sila kung maupod ang driver, ang mga operator. Kay nagpromisya kami kay Sir Dindo, sakto na hambal ni Sir Dindo. Sir Art, nga hindi kami mag-upod sa untat biyahe kung hindi gid man importante. Ang amon to tani nga parte sa LTFRB sa modernization. So, kung nagbulig siya sa amon nga nag-obra sa isang resolution padala sa Manila nga ma-extend ang amon niya nga PA sa LTFRB kaya hindi na kami kasulod kuno sa April 2. Okay. So, ako yung makomment lang kuya kay Sir Diego, kay kami yung nakatubang kay Sir Dindo, pag nag-promisya kanina. So ako nahuya ko. Kaya ang buhaya daw nag-iyamuhat kaya kay Councilor Dindo Ramos. Now, 6 years nga bulig din sa amon sa transport. Labi na gid ang tibakda. So, ang ako niya Sir Dindo, sorry din ang aton tungong istoryahan, po parte ko sa LTFRB. Okay. Subong ang aton nga driver, gina-insultuhan kami nga anong mahimo ta, na amo namin kapigadohon. So, nag-decide kami sa stone nga, pati lang niya sa krudo ang amon nga istoryahan. Kita mo, way kami nagsalakay sa iban. Kag ang amoy ko mga ayuda, lang ang ginatugan, way man. I see. Amo lang na Sir Arta. Sige, si Ma'am Beth, thank you again. Okay, thank you. Thank you. Now, nila ni Ma'am Beth, clarify lang kay partiya sa sining provisional authority nga napangayo nila, siling nga nagabulig si Councilor Dindo Ramos da. And other issues, why naman niya madala, parte sa ang ginopta nila sa undok, siling yati, parte ni sa krudong issue, yaho nga, way untat ng pagtaas, no gatong. Balikan talang patrolo Patrol reports. Di na kita sa development sininagluntad nga insidente sa Mansilingan. Ano gidbala ni may vehicular gibla, may shooting gibla action din. Action art confirm ba isa ka shooting incident ang nagluntad sining aga diri sa may Green Acres ayon sa may barangay Mansilingan para sa aton sini action tubang ni sang Green Acres Christian School. Ang Di siya Green Acres anong mga landmark na lapit naman? Unahan lang yun isang ano na din nga kuan man. Diri sa may Green Acre, nakita ka lang dito bang Green Acres Christian School lang yun eh. Lapit lang sa may NGCP, Action Art. NGCP, balik ko dalin ka di sa Bangga Kure, malapaw ko pa police station or antes? Before sa NGCP. NGCP, hindi ko familiar din ng NGCP. Pero ano man, kundi unan pa bakyas na? Action Art? Unan pa bakyas sa Mansilingan? Unhan pa, Action Art. Pero hindi ka nakalabot sa police station? Unhan na police station. Before sa police station na tabo ni? Pasaka, nag-Action Art pa Mursya na. Pa Mursya? Okay, so ang... Going na pa Mursya.
Ang inyo ginausoy galida, dira na nakalapaw na kamo sa police station, dira na kamo dapit, unhan na iya. Lapit sa soft drinks na nga kompanya. Oo, yes, correct, Action Art. Okay. Sige, proceed. Initially, Action Art, duha dire ka mga lalaki ang biktima ang ginhingagaw na dala sa ospital. Ang isa, kritikal ang kondisyon pero hindi pa gid masiling sa aton sininga kapulisan kundi ingid to ang igo. Pero amo na initial, may kritikal ang kondisyon sang isa kagang isa may pilasman na sa naglain-lain nga bahin sang iya lawas. Kag ang suspetsado ginaligar riding in tandem suspects man action art. Ang victim naton halin sila sa Murcia, papanaog diri sa syudad sang Bacolod kag wala pa may baluan kundi halin ang direksyon sang mga suspetsado. Initially, ang duha ka mga biktima pakadto ni kuntani sila sa trabaho kay driver ni sila sang isa ka cargo company sa may syudad sang Bacolod. Okay. Makita mo da subong sa aton sini nga Facebook Live ara si Lieutenant Saison nga deputy sang Station 7 kag bago ginlamang nagabot man si Sir Bonilla nga nagausisa pa sa lugar. Makita mo dire may gin-encirculan nga isa ka flag sang wala pa mahibaluan nga armas luthang. Ari lang sa aton live lapit sa aton kag pila lang duwa ka dupa from the Basilio. Makita mo ang inagyan sang mga sang dugo Galaxian Art. Sorry sa mga nagakaon sa mga victim kag sa ulunhan gawa amo ni ang motorsiklo nga gingamit sang aton sang mga biktima. So far, basi makapamangkot ka na sa police, may kung anong initial nila, kung anong info to, basi may ara na sila ideya? Ginpalapitan na si Sir Bonilla sa art nagsinya sa nga dali lang gid kay nagapamangkot man siya sa iya sining kapulisan pero tinga taliwat subong no. Sige lang, bisan initial lang kung ano gid ang nabaton, di kag may mga recoveries na? Oo, lagi na sila. Subong naga-sita pa sila gani sa area kung may ara pa sang dugang mga recoveries bala. Basta going ni pa Bacolod ang aton sining mga victim kag sagwa di gani may fiberglass nga company na di action or I mean Baligaan. ni siguro na do warehouse nila. Si ginatanaw pa di ginatangla man di sa aton sining kapulisan kun may ara sang CCTV bala. Okay. Kasi kasanag man kag actually kadamo man di sa nagalirabay action art mo. Damo na sa lakyan Oo, damo na di sa lakyan action art. Mangkot di bala sa mga ay nagsulod sila dayon. Sir, may nga mangkot lang ko sir kabati ka mo di kagina sir sang sa shoot Oo. Kaya ko dito, tatlo lang pala mo. Tatlo kalupok. Oo. Tatlo kalupok. Tapos ang pag-bislo mo di sa buwan. Away na ko, dila lang ko sa sulod. Kaya nabatihan ko yan, tatlo lang ang kalupok lang, tatlo ang batihan ko. Oo. Amo na. Tapos wala ka na nagbuhat. So nakita ko sa mga victim. Tapos ko yan, pagbuha ko yan, tumba na, ang motor na, tumba na daw. Ako may hello nga motor sir. Okay. Ato kagina, tari kagina isa to. Kaya nakakita to sa mo, dito ka. Dili ka daw braso lod sir? O, dito sa mapangaw. Oo. Kaya man nilibusing mo. Yan ang tanan. Wala ka mo di CCTV sa... Why? Ato lang ako. Pero CCTV. Ato ganit, ato sila guro ko ay. Kaya man nagkatuto mo. Okay. Ato, tabo ato. Kaya hindi na, dili ko na yung kasulog yaw. Sa piyak na... Kaya malang dito ko. Ada sa piyak na side. Pero... Pambal pa din na. May duwa ko arabi nila. Oo, ga-fade off ga-fade out ang imukwan. Tingog. Oo, medyo signal. Okay na. Okay. Reaction na, okay na. Ipa-confirm na lang kayo Sir Bonilla regarding sa shooting incident na sininga,
makita mo daw sa atin niya Facebook live. Bali ang isa gali ni kag do isa gikalain going to Murcia hindi gid magyan. Sir, ang refill, sir. Good morning na sa aking nagpagkatag sa mga masiman sa aking nagpagkatag. So, initially na po nga natapos nila mga aga, mga pasado, dito mga mga 9, may shooting incident rin natapos sa bansang deliver sa visitor involving isang dua sa persona, no? So, initially nga dito na ito nakita yung mga biktima coming from Murcia nga direksyon pa kasi dito. So, ginasunod niyo sa motorman ko, no? Pagkagabot rin siya ating street. Again, kamunigitero din. So, actually, na medical bulletin sa mga biktima, ginagawa po na lang sa bulag siya kay sa sila. Binili sa ligo, sir. Hindi na ito mabalay sa mga pagkakalawa. May hindi na ba, sir, sa video na? Hindi ko na ito mahambala na yung name. So, although kami arang yung ang initial information na nakuha mo po. Ang suspect, sir, may maka nakakita kundi nagdiretso. Bali, sili man niya direksyon from west to west man niya direksyon. Sige, sir. Sige, May initial recovery sila? sir. May initial recovery sila sa mga kwanda, cartridge o basiyo? Amo ni Action Art ang isa ka slag naglakat ulit si Sir Bonilla kay nag-interview sila sa nag-interview sila sa mga tinawo nga ready nga nakabati lang man kay sa kung ilaragway Action Art amo na di siya sa kilid kung going ka pa Bacolod ang right side amo na di may fiberglass nga olobrahan. Okay. Kaya na side sa left side may karinderya. Kag ang raya sang karinderya amo ni ang Green Acres nga eskwelahan. Okay. Kasi ang sa uluhunhan na kuha na katubuhan Action Art pero tinubo naman ang tubo di kag wala naman giti siling git walang talambayan sa mga tawo nga posible makakita kasi wala man diya ang Green Acres ni nakita naton ilili naton wala man niya siling daw same sa iba sa subdivision nga may mga nagatambay nga mga tricycle driver sa gwa wala ya. Pero amo lang itong mga tinawo lang nakabati kay na 3 kalupok. Kag amo itong ginapalo pag ginbalik. Nasugata tagan actually ang ambulansya sa norte. Okay. Naginkargahan sa Ati given na kay bago pagid lang man natabong insidente Basi dugay maka-establish na sila kag basi makakuha ka names. Karon guro sa BBB ni maplasta ni kunano ning motibo gin panglutang ni sila. Yes, gid Action Art kay amo to hambal ni Sir Bonilla ginasundan man sila sang mga sospetsado para karon Action Art sa dugang nga detalye regarding sa shooting incident nga nagluntad sa Barangay Mansilingan. Bantayan na lang karon si Manila News and Public Affairs Program sang Action Radio Bacolod. Para sa report, Action General sa mga action din kaban sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, unas ka balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Breaking news. Grabe man iway man niya kulba amo ni nga may ganban na subong kagtanan. No, ti ambot din to nagsirit motorsiklo to pertik dasig. Within 10 minutes or 20 minutes, kuno di na ito kapakalabot, nakagawa ng ito yung sumakulod Action Hotline. Ano gid ba ang background? Do sining mga nagasakay sa motorsiklo nga biktima, nagin panglutang sila. Bantayan ni na karon sa follow-up report sang patrol. Action Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka.
Account ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ni. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. CAF
everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kay ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espongar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
gamit sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sing Dito, kumusta darang taga KBS? Siling niya, kunin ba to may ganban dito pa yada mo shooting action art ka ni man? Ako ay manay sunod niya sa regulasyon ang mga lawless elements. Daw kung lawless elements man ang suspect ni sa shooting ni sa mansilingan, why man ay nadlukan. Danilo Sansino kag Jocelyn, good morning at Kim Eriman kag Jen Yap. Morning. Thank you for listening. Ang mga taga ARB, Action Radio Bacolod, Blanga Energy Fans Club, dira taga EFC, good morning sa inyo. Thank you gid for listening. Kag taga OTTG, bao may nga gagid sa inyo da. Salamat gid for always supporting Action Radio Bacolod, no? Amo man si paring Martin Gonzales pare, Jose Erson Lapinig Junio, good morning man. Siling Action Art advance happy birthday. Kay day off mo gid ni sa Tuesday. Ay actually birthday ko layo pa. No, di sa kwan pa. Birthday ko ya sa April pa. Amo ni nga birthday akon nga nasulit naman nga nagtuon sa Biyernes Santo. Ay, kanami sa birthday ko ya permi ara si mana Santa ya permi to mo. Ti sino abi makadto to ka kami imo yung malulitson sina kay Biyernes Santo. Hindi kay mo pagabaan sina. Ti sige lang amo kina. Importante na yon ang birthday Ayos at salamat gina kay paring Jose Erson Lapinig Junio Dugay pa to sira. Kay Allen Louie Himotia sa Kawayan, good morning man. Pwede Jimpo dari sa aton sininga pagpangalagad Action Art Tayhupon saying thank you for joining the show. Mga ka-action din kaman nga bahin sa Pinas, labuton ka sa among balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!